Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Office of the Provincial Agriculture ginpangayuan sa paathag tuloy sa mga proyekto sa Department of Agriculture nga wala pa humalin sa 2014. Pagbakuna sa Pfizer nga brand sa Negros Occidental ginsugura na. Sa Victoria City, ginakabig sa PNP nga top drug personality gintiro patay. Sa Valladolid, 4 pilason sa karambola sang mga salakyan. Kag sa Good Vibes, nakasunod ka na sa kapihan nga may mga lungon. Tanan, Digicast Negros X. Sa number 10, mag-amay arestado matapos magpalagyo kag makuhaan sang armas. Detained karon sa hinigaran PNP ang mag-amay nga Panfilo kag July Hordan matapos makuhaan sa pusil sang kapulisan sa pursuit operation sa Barangay Gargato. Sunod sa PNP, nagpalagyo ang mag-amay sa bantay dagat matapos sila madakpan nga iligal nga nagapangisda sa bahina sa Banwa sang Pontevedra. Nagpangayo ang bantay dagat sa Pontevedra sang bulig sa PNP. Kag nadakpan sa pursuit operation ang mag-amay nga Hordan. Nakuha sa ila ang homemade 9mm caliber pistol kag homemade 38 caliber revolver nga lunsay may mga unod nga bala. Sa number 9, bangkay sang missing nga minor de edad matapos malumos ang nakit-an na. Nasapuan nga nagalutaw sa suba sa Purok Soledad sa Binalbagad sa Biyernes ang gabi ang bangkay sang namising nga 17 anyos nga lalaki nga si Alkin Ocob. Huwebes, sa adlaw sang pista ni San Juan, nadula si Ocob matapos ini malumos samtang nagapaligo sa suba upod sa iya nga barkada. Nalumusulo sa pulis ang minor de edad bagod mahimo nga na-cramps ini samtang nagapaligo kag gin-anod sa makusog nga current sang tubig. Naglawig man sa masobra sa 24 oras ang search and rescue operation sa otoridad para kay Ocob antes nasapuan ang iya nga bangkay. Sa number 8, 4 pilason sang magrekta ang pick-up sa isa ka kalan-an matapos magbunggo sa minivan, tricycle kag iban pa. Ang rescue team sang Valladolid amo ang isa sa una nga nagresponde kaina sang aga matapos magluntad ang multiple collision sa kilid sang highway sa Banwa. Sunod kay Mark Cabrillo sang rescue team, nagabiyahe padulong Bacolod ang pick-up sang iya mabungguan ang tricycle kag minivan nga kargado sang itlog nga naga-park lang sa kilid sang dalan. Ilaman na igo ang isa ka motor kag bisikleta antes ini nagrekta sa isa ka kalan-an sa kilid sang dalan. Pilason suno kay Cabrillos ang duha ka nagabantay sa kalan-an kag naigo man ang driver sa motor kag minivan nga magakaon man lang kuntani. Minor injuries lang man ang ila na agom suno kay Cabrillos pero natam-an lang suno sa iya amo ang driver sang minivan. Yara naman ang driver sang pick-up sa Valladolid PNP nga posible suno sa iya napiyungan samtang naga-drive. Sa number 7, top drug personality sa Victoria City patay sa pagpaniro kainasang aga. Patay ang 61 anyos kasi Danilo Torreña nga number 1 drug personality sa Victoria City matapos gintiro sa Kane Town Subdivision sa Barangay 19A sa Victoria City. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, hepe sa Victoria's PNP, nagasakay lang sa iya nga motor si Torreña sang siya ang tiroon sang riding in tandem nga nagasunod sa iya. Dead on the spot si Torreña. Isa sa ginatanaw karon nga motibo sang PNP sa pagpatay kay Torreña amo ang iya nga transaksyon sa illegal nga droga. Sa number 6, mga negosyante upod sa mga local leaders kabahin sa mga nagapanawagan nga kuntani, madala sila sa bakuna kontra COVID-19.
Ang Bacolod City isa sa mga top-performing local government units sa bahin sa COVID-19 vaccination. Sinilang Sabado isa kadugang nga vaccination center sa Robinsons Mall sa Barangay Mandalaga nang ginbuksan para sa mga luyag magpabakuna nga yara sa A1 tubtub sa A3 category. Kabahin diri mga medical frontliner, mga senior citizen kag may comorbidity. Luyag man kuntani sa mga negosyante kabahin diri mga katapo sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga makapabakuna na. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, pamuno sang Bacolod City Interagency Task Force, kasubong sang pila pa ka mga other frontliners nga nalakip sa A4 category, may mga local officials man nga nagahinyo man sang bakuna. Pero bangod na kasandig lang ang mga LGU sa national government para sa availability sang supply, ginakinahanglan suno kay Familiaran nga masunod ang pagsulundan sang World Health Organization. Pero ginapaabot man sang pamuno sang local IATF ang pag-abot sang ginpabakal nga supply sang COVID-19 vaccine sang syudad sa Hulyo. 300 million peso ang ginpain pondo para sa vaccines. Sa number 5, ginsugdan na ang pagbakuna ng Pfizer sa duha ka mga venue sa probinsya. Sa Negros Residences, nagpila para sa ilang pagpabakuna ang halos 450 ka mga pumuluyo sa Isay kagikan sa Silay. May gikan man sa Hinigaran. Sa Teresita Lopez Randoni Provincial Hospital naman, 340 ka mga pumuluyo sa Silay ang nakalista. Sa masunod ng mga inadlaw, nakaschedule na ang pagbakuna sa mga pumuluyo gikan sa nagkanilaing nga mga LGU. Magluwas na lamang sa Biyernes nga para sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial sa idalom sang Barangay Kapitolyo Vaccination Program. Natungod nga dululungan ang pagdala sa mga pumuluyo sang LGU sa venue kag may mga tempabot sa na-schedule nga vaccination. Ang pila ang naglabot sa guwa sang Negros Residences sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang. Ginpasiguro naman nga nasunod ang physical distancing. Sunod sa kay Attorney Refrando Diaz, ang Provincial Administrator, nangin maayo na ang performance ng probinsya sa vaccination rollout. Ang masobra sa 14,000 vaccine ang damlag pa na pangdulong sa LGU sunod sa kay Tumimbang ang fully utilized na. Sunod kay Diaz, tungod sang maayo nga performance nahatag sang dugang pagid nga mga bakuna ang probinsya. May 34,000 ka Sinovac vaccine nga ginapaabot subong nga semana. May Moderna man nga ginapaabot ang probinsya pero hindi pa mapatod kung sano ini magaabot. Kasubong sang Pfizer, kinahanglan sang ultra-low storage facility ang Moderna. So, maayo ang performance na and Governor is happy about it and even DOH is happy about it that they have responded by giving us more allocations sa aton vaccines. Sa number 4, isa ka misa ang ginpatigayon sa syudad sa Bacolod sa pagdumdum sa anay presidente nga si Pinoy. Ginpatigayon ang pasalamat kay Pinoy sa San Sebastian Cathedral Sabado sang aga. Naghalad sa mga bulak ang masobra isa kagatos ka mga pumuluyo nga nagtambong sa misa. Ang mga nagtambong ang nagsiling nga luyag nila pasalamatan nga mga binuhatan sang anay presidente. Antes ini ginlubong. Napatay si Pinoy sa edad nga 61. Huwebes ang aga bangod sang renal disease secondary to diabetes. And I think we would also like to reflect on how his passing reminds us of how much we have lost and how we must strive to be able to regain whatever Pinoy stood for. Of course, to express my gratefulness for the great service that he has done for our country. And really, during his administration, he has restored our sense of dignity. Sa number 3, nagasaka panaog ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental, 146 ang new cases sini.
Inisalig sa June 27 nga report sa Provincial Incident Management, may 16 ka recoveries kag isa ang napatay bangod sa COVID-19. 1,942 sa karon ang active cases sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, kung nagasaka panaog man ini bangod nga hindi maidid ang pagsunod sa health protocol sa mga pumuluyo kag may mga nagasigi lagaw. Ang masubo-sulo sa kay Diaz, nakabaton siya sang impormasyon nga pinamilya na ang latnanay. Kung tani hindi magpabaya, limitahan ang pagwa kag ang pagpakikita sa iba. Sa number 2, political party ginapaabot nga mag-nominate sa magatalos sa nagtaliwan nga councilor nga si Elber C. sa Konseho sang Bacolod. Nagapabilin nga naka-half-mast ang hayahay sa Bacolod City Government Center ground sa pagtaliwan ni Councilor E. Tugaman sa COVID-19 sa nagligad nga Biyernes. Sunod kay Vice Mayor Elicid Familiaran, ang partido ni C. amo natalana mag-nominate sa sarang mag-iya sa sangguniang panlungsod. Si C. ang katapos ng PDP laban o kung partido ng Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan. Sa Miyerkules, isa man ka necrological service ang natalana pagkatapos ang session bilang pagpasidungog sa katapos ang konseho. Para kay Familiaran, bugal nga iya nakaupo ng konsehal nga nakilala man sa account nga less talk, more action. Santo sa iya man hinimuan nga kag mga nabuligan nga students kag mga pumuluyo sang syudad bilang pamuno sang Committee on Public Works, Fire and Natural Disaster and Calamities. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw. Office of the Provincial Agriculturist ginpangayoan sa patag tuhoy sa 45 milyones pesos nga balor sa proyekto sa idalom sa Department of Agriculture nga wala pa mahuman tubtub sa karon sa 23 tanan ka mga sites. Sunod sa kay Attorney Fernando Diaz, Provincial Administrator, sang Biyernes nakabaton ang probinsya sa complaint gikan sa DA bahin sa nagkalain-lain nga mga proyekto nga humalin pa sa 2014 tubtub 2017 nga wala nagkalahuman. Ginhatagan karon sa probinsya ang OPA kag mga contractor matapos ini antes ukon sa pag-abot sa Disyembre 31 sini nga tuig. Kung mapaslawan sa request sang DA makontrata kag ibalik sang probinsya ang pondo, iga-blacklist man ang mga contractor sa mga proyekto nga wala nagkalahuman. Sunod sa kay Diaz, pangayuan sa paatag ang OPA kag natalana nga magpagwa ang probinsya sa show cause order kay Provincial Agriculturist Attorney Japet Masculino angot diri. Sunod kay Masculino, sa iya nga bahin hulaton niya anay ang show cause order. Si Masculino na lamang sa Hunyo 30 bangod siya magaretiro. Damlag pa, siya ang panaugan man sa show cause order angot sa 1 milyon ka pesos nga wala mabayaran sa caterer kasubong man sa wala nagsanto nga grain dryer sa mga specifications sini. Sa karon wala pa man sa may ginahingadlan nga mangin OIC sang OPA. That communal irrigation nga projects ranging from 3 million and below 23 kabilog wala ginubra. Tag 80%, 100% wala gidya accomplishment. Oo. So, sige man din sila pangayo pundo sa kaygog, pero just to find out nga may-ari nga project nga ginfundingan sa DA, wala nila ginubra. Sa Good Vibes, magapangapi ka balasahan nga tupad mo ang lungon o kung mismo nagapungko ka sa lungon. Ini ang konsepto sa isa kakapihan sa Bacolod. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kultura na sa Pinoy nga kung may haya sang patay, may kape. Pero sa isa ka coffee bistro sa Bacolod, may mga lungon ka nga katupad samtang nagapangape. O kung mapungko ka mismo sa mga lungon. Ang alan sang kapihan, coffin break. Nahamtang ini sa likod sang alisbus ang una kag tabok lang sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital nga emergency room entrance. Ang ini nga itom nga lungon, pulungkuan. Tuod-tuod gid nga lungon nga konsumahon nagabili sa may kapin sa 1,200 ka pesos. Masalon pa nga uluyatan kag accent. Sa tupad sini, mga suga nga ginagamit man sa mga haya sang patay. Sa kilid, may color pitch nga lungon. May mga salsalon man nga uluyatan kag accent. Ini ang hilimuon pala nga pulungkuan.
Suno sa cooks and coffin break nga si Panoy, funeral ang negosyo sang pamilya nga nagapanag-iya sang sining nga kapihan. Gani ang anak sang tag-iya nakapensar sang sining nga konsepto para lain naman. Sa ang gusto lang pala kape kasi siyempre negosyo funeral din ako. Family business na? Family business. Funeral. Tapos? Wala yung concept sa Bacolod nga mo ni doon na kasi sa mga daw para sa mga kape pag laki naman daw. Oo. So for unique. Lain naman. Hindi siya usual. Oo. May mga nahamot, may mga nakibot, may mga nahadlok, pero may mga nagabalik-balik ilabi na ang mga doktor kag mga empleyado sang CLMMRH. Ang mga kahoy nga ginagamit sa paghimo sang lamesa kag iban nga mga pulungkuan, mga ritaso sang kahoy nga ginhimo sang lungon. Ang ilang nga menu, lungon man ang shape. Ang ilang nga tip box nga bulutangan sang ballpen, daw mini lungon man. Pergani kuno sang peach color nga lungon, nakibot ang mga tawo sa palibot sang kapihan. Mga draw mo mga pundo nga chip katanaw. Kasi rin ba ni ga damo tigagagis kilid. Oo. Sabi nila may patay nga na iya. Ang namin patay sang lasa yung ting na panaog daw. Ang bank nga niyo? Ang bank. Tapos nakatanaw mga tao nga bigla ko patay daw luman. Ang inigani nga customer, mga isa na kasimana nga nagabalik-balik diri. Na-amaze siya sa pinasahe nga konsepto sang kapihan kay wala sang kapareho. Ang mga kapihan bikuno subong daw palariyos na lang ang itsura. Ano lang, swabe lang, chill lang. Lang. Nafiyan ka mo sa concept? Gwapo sa ang concept. Lain naman lang para sa mga kahoy-kahoy, mga nature. Ay, tayo lungkon. Ito ka swabe. Sige. Nagaserve man sila sang panyaga, panyapon kag snacks. May isa pagid kuno kalungon nga color neon green nga ginahimo ang tag-iya sang kapihan para idugang diri. 3 pa lang sila kabulan nga nag-ooperate kag nalipay sila nga wala man sila nagakawad sang customer kay ang mga palibot nila kape ang ginapangita. Suno pa kay Panoy, ginsiling sa ila sang tag-iya nga sa panahon subong nga kadamo sang kapihan nga nagatuluhaw. Dapat pinasahi ka sa iban para makakuha sang atensyon kag makilala ang imo nga negosyo. Ti Barb, ikaw gusto mo mag-try sa magkape nga amo nga venue? Kaya? Ma-try ko guruming for Instagram. Joke. May ganung pagkaon pagid nga namin ko peculiar lagi di bisig. Wala lang. Oo. Dinuguan, sisig, pati wala sila, hindi na wala na sila. Yung mga siomay, mga inasal nga manok, mga regular nga mga snacks bar kag panyapon. Okay. Actually mga doctors, mga medtechs, mga radtechs ang Corazon Luxin, amo dang frequently nagakadto sa ilang nga kapihan. Suki. Abi ko bala tuod may dinuguan kay para do santo. Pero grabe ming no. Oh, across na siya Bab, sa emergency rooms ng Corazon Luxin, kag likod siya sa Alisbo. May amo na doon nga kapihan, may lungon. Lain naman. Oh, ganun kay family business bingila ko ang lungon. So gusto nila naman kasi nga concept nga thinking out of the box. Actually, hindi ko gusto ang parents niya. But siya nag-insist, gusto ko i-try. Para lain naman, ganda usual ng mga klase kapihan. Hamba ko gani Instagramable nga lugar. Kagabi itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.